Nagpabutsag sang dako nga pagpasalamat ang Iloilo City Government sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Amo man sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated bangod sa commitment nga mag-provide sang libre nga treated water para sa mga pumuluyo sang syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Miguel Tranias, yagin pa nga dako nga bulig ini labi na nga madamo nga mga barangay sa syudad ang nagaanto sang tuman nga kakulang sang tubig. Pahayag pa sang konsehal sa Luzon ini agud hindi na mabudlayan pa mga residente nga pila ka tuig na nga nag-eksperyensya sang sining nga problema. Gindayaw man sining si Dr. Rogelio Florete, ang chairman sang Florete Group of Companies bangod sa pag-ulikid sa mga pumuluyo ilabi na sa tion nga nagakinahanglan gid sang bulig ang publiko. Matandaan sang nagluntad ang El Nino sang 2024 nang hatag man sang libre nga tubig ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Ako mapasalamat kid ako sa Flow Water kag sa kay Mr. Florete. Ang iya commitment na mahatag libre tubig sa aton mga pumuluyo, wala iya gid pabayaan ang aton mga ang syudad sang Iloilo. Ang iya commitment mahatag kita libre tubig basta may kilanlan tubig ang barangay, ara sila maghatag no. Ako amo na aga pasalamat gid ako sa iya kay akon wala yagid ginapabayaan ang syudad sang Iloilo. Ang Flow Water kag ang Bombo Radio ga partner gid sang syudad sang Iloilo nadumduman ko 2 years ago naghatag man libre tubig ang Flow Water kag ang Bombo Radio sa syudad sang Iloilo. Amo na wala gid nila ginapabayaan ang syudad naton. Sa ini na crisis kadako gid na problema sa mga pumuluyo naton. Ang biskan ang panghugas lang nila hindi gani sila ka bakal no. So dako gini na bagay na mahatag sang Flow Water sa aton barangay kag sa aton mga pumuluyo. Ang kabayn sang pahayag ni Iloilo City Councilor Miguel Tranias.